46 anyos sa lalaki patay matapos makabunggo sa naberyang truck sa Dumangas, Iloilo. Samtang mga kapuso rider patay man sang makabunggo sa nakapark nga truck sa La Carlota City. Nakatutok Julius Bilacaon. Wala na sang kabuhay sa magabot sa ospital sa Dumangas ang 46 anyos nga rider nga ginkilala kay alias Romy. Pasado alas 9 kagabi, samtang pauli ini sa barangay Balabag sa amuman nga Banwa, nagikan sa wala pa madeterminar nga lugar. Ina nakabunggo sa truck nga nakapark tungod na aberya sa isa ka lane sang dalan sa barangay Sulangan. Ang rider ang nag-angkon sa mga samad sa nagkalain-lain nga bahin sa Ilawas. Base sa investigasyon sa Dumangas Police, ginapatihan nga yara sa impluensya sa makahulubong nga ilimnon ng rider sang naaksidente. Wala naging kustudiya sang Dumangas Police ang truck driver nga ginkilala kay alias Precioso, 53 anyos sang Kabatuan, Iloilo. Bangod may inisyal nga istoryahanay sa tunga sang tagiya sang truck kag mga himata sang rider para sa areglo. Nagdalaga niya ang ating driver sa motorsiklo kag do ara sa impluwensya sa makahulubong itim nun. Gulpi lang nagbunggo sa likod sang truck. Ginbawian sang kabuhi ang 48 anyos nga rider nga si alias Jojo matapos makabunggo sa nagapundo nga truck nga may karga nga tubo sa barangay RSB, La Carlota City. Suno sa kapulisan, padulong sa proper sang La Carlota City ang motorsiklo. Apang posible wala sini natalupangdan nga may nagapundo nga truck. Nagtabog ang biktima kag nakalampos ang ulo sini sa sementado nga dalan nga gintunaan sang iya kamatayon. Aking biktima, allegedly parang nakainom yata, so na-mistook siya. Hindi niya naman siya talaga siguro nakita because medyo may katiniman din, mabilis na yung takbo niya. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaon. 1. Western Visayas.